Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 4. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon check ginaton diri sa mga gabi with Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May gabi action Brian no kag sa aton mga listener sa area hatag naton lakat sang aton Chimpo sini nga gabi angot kay bagyong Julina. Tropical storm ini siya. Aha. Ang iyang classification no bali category to. May international name ni siya action Brian Kunson. Severe tropical storm bali category 3 na siya kali no. Si Julina nagahuyang while nagatabok ini siya sa Sibuyan Sea. Ang actual yang lokasyon karon ara siya sa 60 kilometros ang kalayon nakatungdan na minha nakatungdan. O kon west northwest ang Masbate City. Masbate o kon ara siya sa 90 kilometros ang kalayon sa Romblon no. Ari siya karon sa coordinates naton sa 12.6 degrees north, 123.1 degrees east, no? May persa ini siya nga ginadala 100 km per hora, kag nagamadlos ini siya masobra sa 125 km per hora. Gagiho ni siya aksyon bray sa direksyon nakatungdan na aminha nakatungdan, west-northwestward, sa sulod sang 15 km per hora. Ang madulot yan ang kabaskugon nga hangin nga posible magsaka pa sa 180 km per hora halin sa sentro. Okay. Diri sa aton ang nabatak lang din nga signal number 1 suno sa base sa aton nga tropical cyclone bulletin number 11 alas 5 sini nga hapon no. Ang ari lang sa aton diri sa Western Visayas na aminhan nga porsyon sang Negros Occidental. Amo ni mga syudad sang Escalante, Sagay, Cadiz, Victorias, kag mga kasyudaran kag ang amo ni mga munisipyo sang Manapla kag Sarabia, no. Kon idugang naton ang nalakip diri sa Western Visayas, Capiz, Aklan, northern portion sang Iloilo, sa Carles, Balasan, Batad, San Dionisio, Sara, sa Concepcion, Ahoy, Limeri, Barutak, Viejo, San Rafael, Pasig City, Bingawan, San Enrique, Banate, kag Estancia, kag northwestern portion man sang Antique, sa Kaluya. So amo na ang aton nga ang forecast sang pag-asa sa 12-hour forecast
severe tropical storm siya sa gihapon, mintinado yang versa sa iyang classification. For the next 24 hours, ma-downgrade siya into category 2 tropical storm, no? Ara siya sa baybayon sang Sariaya, Quezon. Dra na siya sa Luzon. For the next 36 hours, tropical storm sa gihapon, ara na siya sa vicinity sang Samuan, Pampanga. So adlaw na sang pitsa 9, pitsa 8 kitabuas, no? Ang the next 48 hours siya, tropical storm siya kasi gahapon ang iyang lokasyon 155 kilometers west-northwest o Iba, Zambales, no? So Miyerkules na sa alas 2 sang hapon. Pagka ang katapusan niya 96-hour forecast aksyon Bray, pitsa 11 sang Setyembre. Wow. 1,040 kilometros ang kalayon nakatungdan sang Northern Luzon. Outside par na siya, mga baybay na siya. Alayo na. Kag typhoon na siya, no? Outside par. So paabuto natin hasta sa pitsa 11 ang pag-ulan-ulan aton mabatyagan. Ang dulot ni Bagyong Julina. Ang aton di nga summary sang report, bisan direktamente hindi kita yan na lakip sa trajectory ni Bagyong Julina, mayari kita 88 ka pamilya o kon 318 ka individual apektado sa 12 ka barangay diri sa probinsya. Ang 71 sini ka pamilya o kon 271 ka individual ara subong na temporarily na sulod sa shelter sa 4 ka evacuation center, kag ang 17 naman ka pamilya o kung 47 ka pa individual ginapangitaan pa upod sa ilang mga relatives, no, mga paryente o kung sa ilang pamilya. Ang La Castellana, Barangay Robles, may ara 17 ka pamilya kag 47 ka individual nga sagwa pa sang evacuation center. Diri sa Pontevedra, ang Barangay Cambaros, may ara 7 ka pamilya, 22 ka individual na sulod na sa evacuation center. Ang Barangay San Isidro sa Pontevedra, ini sa gihapon 57 naman ka pamilya, 222 ka individual ara sa sulod evacuation center, kag ang Barangay DSB Trinidad ni ongoing pang operation. Ang diri sa Isabela, Sinda, Pasangilan, Barangay Tinunggan ni 3 ka pamilya, 8 ka persona ara sa Barangay Hall sang Tinunggan. Ang Hacienda Alegria, Barangay 5, Isabela, manini sa gihapon 4 ka pamilya, 19 ka individual. Ara sila na sulod sa evacuation center sa socio-cultural center. So ang DSB, 7 ka barangay, way madetalye kon ano nino. May total kita duha ka nagabiyahe nga barko daw diri sa Sagay kag sa Danau, no? Nga kansilado tungod kay severe tropical storm Julina. Sang alas 12 kag ina sang ugto, may total nga 136 ka pasahero. May karga ini sa 92 ka rolling cargo sa 4 ka barko nga stranded sa pantalan sa probinsya sa Negros Occidental. May total kita 22 ka panimalay, duha ang totally damaged, 20 naman niya ang partially damaged. Ara sa municipality sang La Castellana ang duha, ang 14 partially damaged, no. So total nga 16 kag ang municipality o Binigaran isa ka partially damaged. Sir Gan? Dason are katapusan lang sir. Sige, no? sige, Duha ka nara, gulang na ni siguro nara, natumba, approach agad sa Binalbagan ini. No? Away magbutang, daw hinigaran ni siya. Hinigaran bla. Duha ka dagko nga nara tre, no? Ang La Castellana, Kamandag overflow, hindi pa pasabol subong kay ang baha, no? Nagtaas siya. Pero sining alas 9 sang aga na pasabol na siya, no? Alas 6 sang ina, alas 8 hindi pa siya magyan. Pero pagka alas 9, render niya siya nga pasabol.
Ang Mansalanaw, lunangon ang mga debris ni ara sa karsada na clear na alas 12 ni ugto. Kag ang La Castellana may isa ta ka partially damaged nga ginatawag naton river wall, ano pag-translate na Silonggo. Kilid La sang suba. Castellana, no? Kilid suba eh. Mga tributaries. Guba siguro. Oo, Tungod sa sulog sang tubig. O ano to, action day? Aha. Atong 14 ka balay nga partially damaged sa dinto gani La Castellana man to gyapon. Ang 14, La Castellana. Oo. 16 sa nando ang total damage, 14 ang partially damage. Bawo kadamo lang sang halit-halit siya ba? Baha ni no? Baha. Sa ulan kag sa ulan? baha, no? Oh. Pero tiduay man ang takbat siya gid masyado siya pero may gipahalitan. Arang ulan ba? Basta may bagyo. Gani, Hindi ka ano? tuod maigo dala sa sirkulasyon, sakop ka sang iyang tulotipulon na. Nga daw turumbo. Gani, Ulan nun ano? niya ginaya. Ulan nun niya Ang ginatawag yan nga trough extended elongation, ang rawit-rawit ya. Nga panganod nga may dala water vapor. I-condense siya sa rain showers, no? So Sir Gandhi, may aratagin signal number 1 sa norte. Anong kapalaran sini nga mga lugar kay ti naghuyang na gid man si Julina pag kabalota pag landfall sina gaamat-amat gid man ang huyang mo? Masaka pa na or why na dapat kabalakan? Inang daw na downgrade na siya sa tropical storm na lang. Okay. Ang classification category to. Pero sa pit sa 11 daw katapusan ni nga forecast ang Pag-asa manglubaybay na ni siya. Ma-intensify naman ni siya balik sa severe tropical storm category 3. Grabe. Ano na? So ang trajectory ara mo na daw maigo di sa diri Hainan province pagwa sa aton PER. Ang nagasunod niya nga tropical storm naman ara pa siya sa babaw sang Northern Marianas, lain nga lagyan niya pasaka ni saya didto siya puntaria sa Formosa o kung Taiwan, no? Sa malayo siya tropical storm. Mayo kay wala sila nagsundanay nga parehas ang direksyon bulag sila. Si Pakay sila nga doa. Sige. So far Sir Gan, waya sang kaswalidad sila nga baha, no? Waya sa man Way napilasan. mata kaswalidad jed. Ang malaga evacuation ng anay, no? Basi was ti pabuto naton may additional nga mga documented reports ni action right. Kag kabay pa makapauli naman sila buwas kay na nagtulot-tawhay na ginmana. Sige. Sir Gan, kompleto. Maraming salamat. May gabi. May gabi. Yes, sir. Imagine mong lakat sang na sitwasyon naton. Abi mo do ka simple lang kay bagyong Julina, ano? Pero may mga puloy-an gali nga pinang sanggit gid sa sining maulanon kag mabaha-baha nga sitwasyon dira sa Robles, Barangay Robles, La Castellana. Kining Robles kani mo na ning poblasyon sa La Castellana, mga kaksyon kay nato sang aga. May initial report naman kita nga baton to nga mga gin pang rescue didto pero ang iban di pa maghalalin. Kay balaan man nilang sitwasyon maybe siguro sa lugar nila pero nami gid nga maghalalin kung daw may ara sang pamahog sining tubig, mga kaksyon. Sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental nga nalakip kamo sa signal number 1 pinanglawag ini kaina halin dira sa may silay down to Calatrava area, no? Up to Cadiz down to Calatrava. So far may ara sang kahinaan na gid man si bagyong Julina pero hindi lang gid gihapon kamo magsalig dira, no? Aligmat gid kamo sa tanan nga mga tinion, mga kaksyon. Anyway, sa mga utod manaton dira nga naga-monitor sa higad sang baybay, no? Sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:16 na sa aton nga pagpangalagad sa mga adlaw Martes kita. Septyembre 7 na 2021. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube plus ang Twitter account, mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874. Kagaton sa nga live dira. Pwede gid makapadala sa inyo sa nga opinion, mensahe, greetings, kag iban pa. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang tak na sining gabi
sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Subo maninadangtan sa isa kalalaki dira sa Banwasang Valia Dulid mga kaksyon pero taga Bago City ining isa ka nagaangkas sa motorsiklo nga gasunod sa ila ang truck mga kaksyon ay binungguan sila iya ang motor Action El Rey wala ka idog sa ulo sang truck mo. Grabe ti patay gining angkaso kag ang kwan ang driver pilason subong driver sa motorsiklo. Suno sa driver sang truck, kuya matalupangdan nga may motor sa atubang niya. Bunano nga sistema na matyagan niya ka motor subay. Action firing line. Tumangin na kadako tod sang truck mo, no? Kadako sang truck niya kataas. Kuya gid matalupangdan ti dinalasa niya ini perti ti patay gid ba priya gaba. Ang ibang nga balita makaksyon sa lokal, ang Nokpo Subong mga kaksyon naka-plaster na no sa tanan nga mga tiniyon ginahimo nila ang ginatawag naton preparation for this coming election 2022 mga kaksyon sa mga lugar nga ti makabig naton nga hotspot abi. No? Hotspot abi sa eleksyon, no? Na mayo man nga temprano pag plaplastar na sila. Kag ang ang syudad sa Bacolod City Materion makaksyon may ara sang 54 tanan ka mga kapitanis iya nga nagpirma sang manifiesto nga gusto nila nga magpabilin iya si Congressman Greg Gasataya sa Grupo Progreso. Action firing line. Nga naghalin na sa Gasataya. How do I pamanggol? Temprano. Tani tago-tago paninila mo. Galing kay nag-awas blang listahan. Temo na bulgar. Action firing line. Ginadusong nga 3 ka bulan nga trade fair makaksyon sa plaza gintugyan sa Bacolod EOC. Action firing line. Kag ang Bacolod subong may ara sang 73 panibago nga kaso ni COVID-19 kag sa Negros Occidental sa 68 mga kaksyon. Action firing line. Kag didto ya sa may syudad sa San Carlos makaksyon ato nasunugan ba sa parola ipasaylo na to sang alkalde iya sa ilang relocation site gid mismo. Action firing line. Sa didto yang lugar para ma-secure pa gid ang ilang sitwasyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Naligidang kwantang patrol, may flash report sining isa ka buy-bust operation. Patrol, good evening. Aksyon na Bray ang patrol. Karon live kita nag-report rin mismo sa isa kapurian sa area sa Purok Gonzaga. Sa kapinisang barangay Tacoling, Surad sa Bacolod, may angot na naman sa isa ka madinalagon nga anti-illegal drug operation o kon buy-bust operation naging kasa sa mga kapulisan particularmente na sa nga police station number 5 subong gabi Aksyon Bray. Pero ining area kung nanto naton geographically but sa nga base sa lugar ya supposedly sa Kapitolika Police Station number 6 o galing kay bukas man yung bilog Bacolod sa tanang police station sa pagkasa nila sa buy-bust operation. Kaya I think ining buy-bust operation karon nila kasa this is a developing operation man no naging follow up mismo sa mga kapulisan. Initial report na ginpadangat sa ito ni Police Captain John Christopher Masangkay, ang Station Commander sa Station number 5, mga masulosobra ni 1 milyon pesos, mga 1 million pesos worth of suspected shabu nga nag-cover diri. Subong action dyan, natamdan mo na da ang shabu Ari na day, may tatlo diri ka mga sachet, nga doon na sulod bala sa ice wrapper Action na Braya. Estimated sila kada ice wrapper ng mga 50 gramos most likely, no? Kaya tatlo inisa plus mayari diri ka isa ka gamay nga plastic sachet sang illegal nga droga. Bago pa niguro kay do bato pag ini do pa na pang pudpod bla, no? Di nakabig sa kanang subject nila nga isa do makabig ng bodigero, but sila naman nag-stock no sang illegal nga droga. Dari mismo sa Bacolod. At kisubong, gina-inventory, ginasulat na lang nila dari sa inventory form para mapaloplastar ka na formalize ining ginkasan nga buy-bust operation. Giba-confirm na ito ng presyo, no? Ang pinaka mga ID. Actually, ining operation, ginasin ko na kaina, development o kung developing stories o na operation, kay doon ugat mo ni sa naligad lang nga buy-bust operation dari. Amo mo nga porok, no? Pilalang kabalay ang agwat Action Bray. Nagkandak na sila buy-bust. Nagalakit subject to nakapalagyo kay may buho bala sa kwarto ya nga pwede sa kaigo kagkalalumpat no
pero dako man to recover nila mga 700,000. Diri katutukan na ito, diri area, gamay lang gid. We have police captain na John Christopher Masangkay, ang station commander sa station 5, no? Sir, may gabi po to si Action Brian Morden sa Piak Linya, sir. Okay, sir. May gabi, sir. May gabi sa action na Brian and sa ating matagal. May gabi, sir. Congratulations. Congratulations. Sir, paano ni sir ninyo na labot kag na ibaluan nga minilyon gining dalayo sa ni sir? So actually, as you said a while ago, action dyan, no, follow up niya sa atong dako last August 5. So lang sa pinakabalay lang layo dito no, sa area ang target sa before si Jubel Blam na unfortunately nakapalagyo. Pinangupod niya amo nang ginpailan ta sa kaso. So through our tactical interrogation aton man dako and then pagkandak sa mga follow up investigation in information gathering. So continuous nato na ginamonitor ang movement ng kaupod niya, no. So aring target sa subong si Arjun Ramos isa din sa sa bodigero man ni Jubel Blam, no. So dako ginang item na sa kanila ginapatago sa ila, and then gabaligyan na sila, no. So amo na nag-transact sa subong, nag-transact dit, nag-confirm siya na sa atin police post na buyer, yun na pasuwa na dayon na. Okay, good to know, sir. Ano itong ngalan niyo, sir? Si Arjun Ramos. Arjun Ramos. Ang trabaho ya, bodigero, ang sinig, di ginadulong silang drugs, hindi sila katagok. Oo, sir, ginatago. Hindi na dispose man nila, no, pag magabot ang ilang ang sila may man sila, no, gabaligya man sila. Milyon din man iyang ginatago dre. Actually hindi pa ta subong hindi pa ta ma-confirm kung pila sila pila ang mga bodigero na nakapiyos ang mga illegal na droga diri, no, sa ila kay halina sang nila supply sa bilibid ko na banda sa kinilogid na nilogid ng nilang mga drugs na pinakupita nila ang mga bodigero nila. Okay. Sir, ano ni kategorya kung kamapatanon, sir? So, actually, newly identified, lang sa individual, newly identified kaya wala man sa record. Wala pa sa record o anything. So, bago sir, yun. Okay. Sir, anong disposition subong mga police? Subong dalon siya sa police station 5 para i-put detention sa disposition ng iyang case, no. Ang mga na-recover sa iya ipadala natin sa crime lab for filing. Okay. Sige, sir, thank you, kid, no? Amayang gabi, sir. Thank you very much. Namayang gabi. Okay. Action by, no? Kasi Sir Masangkay kay pa-pull out na rin sila. Sir, Isagin man na isa lang ni, no, ang suspect, no. Oo. Action by? Isa man lang. Yes, isa lang direction by, no? Ka-subject nila, action by, kining nadakpan. Hindi yung, lagyan, Dre. Sorry. Okay, may pagwa kami direction by, medyo tulong tuloy sa area, no? Ara siya. Base Ang subject, iting anak, malabot, action by. Makailo istorya to. Pungko, no? Okay. Sige. Okay, hindi siya magpa-interview, action by. Sige lang.
dadok galong o sa ano. Anyway, kaya sa may patrol subong nga gabi, pasaka na siya bago ginamang. Tapos taloy sa tabaka 5, dito sa karunting waano kumalabot sa namo na basi wala ka makatag sa sang iya nga pagpahayaga. Kaya bisang pamilya, idol medyo nagpapalayo diri sa iya, no? Ang makpula. Dako na ko nga balot sa droga ang na-recover sa posesyon kag kontrola. Pagkalmantala ni Action Bray, with police captain na dyan kay Super Masangkay, kung nabigil madugay informasyon na makuha naton, is nga naton kung basib na angot na isa kaso dring iba pag itinagdag ng drogang pagkamalana sa sunod sang Bacolod Action na Bray. Flash report sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action dyan diya. Sunod-sunod na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon dyan sa balita gikan dira sa patrol mismo. Dungagan taray karan ng dugang nga balitali angot sini. Madako-dako ining kuan mga kaksyon nga droga na naman, illegal nga droga nga nakonpiskar diri sa syudad sa Bacolod sini naman nga kagab-ihon. Karon dagay sugpunan ko na anyways ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang sa aton sang song. Mga City 29 binasa ton sila nga pagpangalagad ang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon subong nga adlaw. Ang COVID-19 nag-dangat sa 18,012 subong nga adlaw, no? Kag nagdulong na sa 2,121,308 ang aktibo nagapabilin sa 158,637 kag ang naka-recover diri 1,928,173 kag ang patay 34,498 na. Nagasaka sa matag adlaw nga tanan mga kaksyon ang mga nagakalamatay man sining COVID-19 pero lauman naton ang pagnubo sining nga mga simana. Dugay-dugay si Presidente Rodrigo Duterte understand by ara sang Talk to the Nation abang-abangan naton kung ano ang unod sang iya sinipalayag karon nga gabi. Pero ariho si Attorney Harry Roque kumpiyansa mga kaksyon nga mabasura gid lamang ang kaso nga ginpasaka sa iya sang watchdog group nga Pinoy Action batok sa iya sang ginaligar man nga ini siya ang nakabayular sa health protocol sining COVID-19. Madumduman yung mga kaaksyon nga sang ligad nga Hulyo 2020 ining si Attorney Roque na kitaan nga nagaligo-ligo dito sa Subic Bay kag ini siya nagasakay-sakay pa sa dolphin. Sa sina nga mga binulan sang Hulyo 2020 sa kasagsagan ina ni COVID-19 pero siya nagalangoy-langoy tuupod sa mga lagko nga mga pating mga isda ho. Ang ikaduwa diri nag-scuba diving pagin siya sa Boracay sang Pebrero mga kaksyon. Ay kaduha diri ang pagadto niya sa Cebu sang Nobyembre 2020. Ngati didto may nakit-an man nga may nakalubag man siya sang health protocol. Ang pangatlo diri ang pag-scuba diving niya sa Boracay makaksyon sang Pebrero sinila nga tuig 2021. So initanan nga mga violations according to watchdog group nga Pinoy Action, isa kadako ini nga pagpakita sa publiko nga mismo ang presidential spokesperson wala nagasunod sang husto nga health protocol kung COVID-19 ang paghahambalan. Tigin kasuhan ini siya, pero suno kay Roque, bahala kamo nga magkaso da. Pinagusto ka mo na makaksyon, kay nga kung hindi ina mabasura, mapinding malang ina sa ombudsman. At abogado, man siya mo pa ideya, man siya kung magkinaano,
Ang ibang nga balita sa national, ang kuwa ho, hambal sang palasyo, si Atty. Harry Roque, gihapon, hambal niya, ang Commission on Audit, may ara gid sang poder nga maka-audit sila sa Philippine Red Cross, mga kaksyon. Kay una, hambal sang kuwa, wala sang jurisdiction si kuwa nga mag-audit sa Philippine Red Cross kay ini pribado. Pero ginbukaran sila ni Atty. Harry Roque sang Artikulo nga 9, Article 9 sang Constitution makaksyon nga pwede makahimo ang kuwa sang post-audit nga ginatawag sa Philippine Red Cross nga sa diin ang Philippine Red Cross nagabaton, no? Isa ka account, pribado man nga account nga nagabaton sang ginatawag nga subsidy kag equity gikan iya sa gobyerno. Bisan ini sila hindi iya non-government entities, mga kaksyon, pero pwede sila i-audit kay nagabaton sila sang pondo gikan sa gobyerno. Maapurte man si Roque, mangita man sang iyaman nga kuano, gusto ya itukion para matudlo ang kuwa. Kagagin ukayan pagid sila ni Roque, ho. Hambal din ni Roque sa Republic Act number 10072, ang Philippine Red Cross Act of 2009, may ara dito nakabutang nga sila pwede gid or ginaobligar nga magsumite sang annual report sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga makabig honorary president sang pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Tiambot kung makalusot pa ni ang kuwa, no? Kay kabalo ka, si kuwa kag si Presidente Rodrigo Duterte subong do hindi manami ang ilang pagtamdanay. Pagkatapos nga nag-rekomendar ang kuwa nga mag-eksplikar si Department of Health bangod sa 67 bilyones pesos tubla nga pundo nga ginapangita kung anong binakal sinikon COVID response ang paghahambalan. Kay linalisay man subong si Duterte kag si Gordon, kay si Gordon na nagapulo pamuno sa Philippine Red Cross. Hambal ni Duterte nagligad to kadlaw madumduman nyo, siya ang Red Cross ginagamit na ni Gordon, pero sa mga political plans niya dalasa na da kag may mga pundo manda nga ginakusi-kusi man ni Gordon suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Sige, bantayan tani kay mansig habuyanay sila sang ila sini nga mga nahibalan. Ang problema lang kay daw ginuna pa nila ang mga personal nga mga personalay nga habuyanay sang istorya dira sang sa problema to subong ni COVID-19 nga nagasaka man ayhan. Amo nang problema dira nga dako. La 7:35 pero subong nga adlaw, mga kaksyon, puwerte man nga balita ho kay nakakonpiskar iya ang Philippine Drug Enforcement Agency sang 500 ka kilo sang ginapatihan shabu. Mag 500 kilo ginlantaw kay diri ang hinantal-hantal nga mga shabu, magkaksyon. Ginisip ko lapit pulo kasako iya mo. Kay nagin mention Action Marlon hinabiyang balya tapila gani ang isa ka sako nga bugas pila ka kilo na 50 kilo na. Sa ti ko mag 500 ka sako kay min ka kilos ti pulo ka sako Ang balor sa sining nga droga, mga kaksyon, suno iya sinisyal nga pagwa sang Philippine Drug Enforcement Agency nagabalor sang 3.4 bilyones pesos. Grabe iya nga bili iya, no? Kag ini natigayon kaina dira sa Noah's Place, Barangay Libertador Candelaria, Zambales, mga kaksyon. Matapos i-operate sang Philippine Drug Enforcement Agency ang leading agency kag iban pa nga tropa nila sang otoridad, tigayon nga nagkonfiskar ini o galing may ara sang gin-aligar nagbato ining mga subjects sang ila sining operation. Apat tanan ka mga ginatudlo mga Chinese national ang nagkalamatay gid sa sining nga operation. Ining apat amo si Gao Manshu. I'm sorry, I'm not pretty sure sa akon nga pronunciation sa mga ngalan nila. 49 years old. Ang isa diri si Hong Jianxi, 58.
Ang isa diri si Ari may hapos-hapos si Editan, no? 60. Kang isa diri si Zhu Yuha, no? 50. Ang ining tatlo mga kaaksyon nga pasunod nga Balcosinio, taga Fujian, China ini sila. Pero ining si Zhu Yuha, 50 anyos, ang address niya, Quezon City, mga kaaksyon. Ginpatigayon ang ilang surveillance sining nasambit iyang mga personalidad kag tigayon gid nga na-locate ini sila didto mga kaaksyon, no? Didto iya sa nasambit nga area. Kadako gid sini, no? So sa report ato naghilinabo nga mga shootout didto sa Quezon City mga kaaksyon, gina-check pa kung may kahilabtanan ini sila kay ti illegal nga droga gihapon ang istorya diri. And ini mga kaaksyon nga mga nagkalamatay karon, ginahanda pa ni ang ila sini nga mga lawas ikon paano abi, no? Sino din halin paano nakasulod diri sa Pilipinas. Gin-check naman sang BOC ara ang kuntanan-tanan lang authorities naton agod mga bulig sini mga kaaksyon. Pero check ko ba ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa probinsya sang Negros Occidental kung ano ang chance, ano ginabantayan Manila ang ini mga kaaksyon nga kontrabando, may na-monitor man ini sila, ano abi ang ginatawag naton tsansa abi nga makalabot diri sa aton kung way magkaladakpan ini. O kung way nakuha ining 50 o kung napulo kasako sang syabo, imagine nyo na bala kung pila ka espiritu sang mga manugsuyop ta ang magsinala na naman sini sang syabo nga ini kung magwasag ini sa komunidad. Grabe, wala patawad iya nga mga kaangay sini mga tao, ho. Ti daw kahalata na nga nagapasulod sining illegal nga droga diri sa aton, mga incheck gidya no? Chinese national mo. Dito digin produce sa ila or may laboratorio da sila. Diri na gid sila mismo sa Pilipinas siya nagahimo sina ang production or ano nga sitwasyon. Kay tikon halin sa iban man nga pungsod, why not nga nakadiretso lang ini diri sa aton sa Pilipinas nga daw kasulhay lang, no? Amo nang dako nga pamangkot dira. Sa aton nga linya, we have on the line si Sir Nicolas Gomez, ang PDEA Negros. Sir, maayong gabi. Welcome to Action Radio Bacolod, sir. Yes, sir. May gabi, sir. May gabi, mga taga-palamati, sir. Aha, congratulations sa hanay sang PDEA. Sining tuman kadako nga accomplishment today didto iya sa Zambales, sir, ano? 3.4 billion pesos more or less. Grabe, yes, sir. Mag-amo ni sir, grabe na gini kadako, sir, no? Sa imong paglantaw, sir. Correction, itong joint operation sa PDEA kag PNP, sir. Dako 500 kilos, sir. 500 kilos. 500 kilos, sir. Tapos mga 3.4 billion, sir, ang worth. Aha. Sir, if in case, kung wala ini masakuti, abis ang aton nga mga PDEA agents dito sa area nga ini, may posibilidad nga ini magalap tagid malaki pa posibleng Negros Occidental kag Bacolod sini, sir, no? Makatilaw gid sini. Correct, sir. Dako gid ang posibilidad, sir, kay considering gani, sir, nga naton main source diri sa aton droga, sir, ang Luzon man, ang Metro Manila. Yes. So ito nga na-confiscate ito, so posible gid makaraputo diri sa aton, sir. Sir, bangod na dakpan ato posible maghina ang supply sa sinibing nga mga binulan o kabay pa magtayo yon kiti daw dako gini mag 500,000 500 kilos. Hindi man nato matansya nato ni sir kung pila ka bulan ang ginamitay sini. Depende sa managsuyop guro, sir, no? Amo gid, sir, no, kay amo gani kay ang inato mga supplies ato bilog man to siya na dool bilog siguro to na Pilipinas ang supply to siya. Although nagapati man ta siya, may ara pa gid siguro nga kalusot man. Kaya kung batian ganito ang ato sa internaton sir na ina ng mga gipanusot sa aton, bagang gipanhulog lang siya sa ito mismo sa tunga sa baybay mismo sa dawod, no? Ginasugat lang dito, ginakantuan lang, ginahulog lang siya sa dagat, so that is so medyo lisod gid siya. Malisod gid siya gani, sir, na ma-detect considering kadako sa aton dagat, no? Yes. So vast ocean, tapos dito lang siguro may mga aral na siguro may mga possibly may maaari na ma-detect na siya may mga gina-attack siguro sila na mga
mga detect na ma-detect na nila no kung gina sa banda sa amin na ginahimo nila. So magana sir kung itong 500 kilos dako-dako gito sir no, and although way man gid ka bala na di man ginaton makita kung pila gid ka kilo ang makonsume sa aton. Yes. Kaya depende gid man na. Pero kung basihan naton diri sa aton sir, diri sa Negros Occidental sa aton touring. Gahinay gid man ta diri sir no, nahinay ang aton supply. Considering gani kay nagnubuman aton demand. So but still kung ara niya po atong demand, may padayon niya po ng palusot na sa aton business ng sindikato sir. So kay nagadakpan ato na pulo kasako iniguro ayhan subong mahina-hina pagid sir no ang pagsulod diri sa aton kay wines la Correct, supply. sir. Dako dito sa nga epekto sir no, sa supply. Dako dito nga kawalan sa mga transnational drug organization na padala sa do kay magani 500 kilos dako gina siya. So I expect naton medyo mahal pagid naton drogas. Okay. Porte man ni sir no kay ang tanan nagligad to nga semana may mga operations man Luzon area nga lunsay man to mga Chinese nationals, may isa to nga patay, iba nagkaladakpan pero subong apat gid sila ubos gid patay mga Chinese nationals, meaning sir meaning sir dominate subong sang distribution sang droga, illegal drugs sa Pilipinas, Chinese na gid sir, do mo na. Okay, ang magina sila actually mga Chinese din man ang sa aton din no, sa Pilipinas kadawan mga Chinese din man ang naga-operate sa aton, sila na makontak sa mga transnational organizations. So sila ginahulugan diri sa aton. So that is why ini mga Chinese din ang kalamuan sa nagkadakpan. That's pag abot diri sa mga province tay mga local na yung mga bodegero kag mga drug syndicate na yung gabaton sir mga local na halos tanan. Correct sir, may mga local drug syndicates na diri sa aton. In fact no, damuan gani wala na sa ato naman sa Luzon mismo pero hulag yapon sila tapos may mga local contacts na sa ato. Porti man sila sir no gin-mention mo tubla nga ginahulog sa lawod ang BOC gani daw natingala man sa duay ginaklabay di sa amon na. Dako. Correct sir, kay amo gani sir ang intensified man gid ang aton kampanya sir mas sa BOC diri sa aton airports, seaports, sa shorelines naton. So ini nga strategy naman nakita din na ihulog na lang sa dagat sa labod tapos may kuha lang. So amo naman ang inabago nga nakita nga para medyo mas lisod gid siya natin ma-detect. I see. So diri sa aton sir so far na-mention mo kay na gamay initially medyo naghina-hina gid man di nagmahal-mahal man ang presyo sang illegal nga droga sir. Yes sir, actually mahal din sa aton sino kaya pinakabarato gid sa aton 500 pero kung tanaw mo ng 500 gamay na lang gid kayo. Gamay isa na. Igo mo lang na makita no. Kung bara isa siguro kasindi ubos na. Wala mo na siyang 500 sa busa sa mahal gid sa sigong sir. Kaya ang supply na ginagamit gamay. Anong factor ayan ni sir nakabulig sina ang biyahe nga daw kabudlay or ga amat-amat nagin man hina bangod sang dinakpanay nga hindi naman basta-basta. Correct sir. Ang mga factors na nabing at na-attribute natin sa nga kaya ang supply sa aton naghinay. Primero sir ang demand naton medyo gamay na nag-minus ang demand naton. Tapos amo na sir ang lisod ang transportation subong unlike before na mga human courier, mga kabayo yung tawag sila mismo magkuha dito sa Luzon pagkadiri sa Basubong. Grabe na gid ang paagi nila kung paano makalusot sa aton including kung paggamit sila ng mga courier service at yung mga mobile ng mga roro, mga trucks. I see. Kag ang ining gin-mention mo nga mga courier ni do iban guro nagatahap naman kay do abot naman sang kaangay sa inyo sir ang ilang transportation ano? Pag-transport. Correct, sir. Yes sir. Subong sir kung may mga human courier na lang sa gid mag-text ang mga human courier subong sir. But tonight, kabalo ko, doon to may idea ka na 1 million man subong gabi ho sa may Station 5, ano? May representative man kamo dito, sir, sining 1 million nga worth sang shabu na naman nga na-confiscate tonight. So far, wala ko information about this. But ang tananamon subong ang operation, subong sino sa mga anti-drug operations, PDEA kag PNP makabalo na sa mga operations, may operations ang PDEA makabalo na ang PNP. So ang amon coordination
ano na good, very close coordination na kaya mo gani ginalikawan naman nato ang mga dili maayo na mga matabo sa budget operation. So that's why ang coordination na aron. Okay. Sir, okay na naghina-hina siya ang supply diri. So meaning sir, mga drug syndicate naton basi ano man may mga naga-divert other businesses. Posible ya. Alam mo gani kay kadamuan man gid sa aton mga pang-monitor ng mga drug ko personal wala na sa aton sa no. So dalail sila ang aton ginakita naton although hindi na sa mambal na inactive. Kung basi naglaylo lang ng nagabangita ang ligbo bala sa and others to sa Luzon nagtago pero wala to sila dito nagahiwag yapon sila kung may mga local contacts yapon sila sa aton kaya mo na sila nagatinwa ng padala sa aton. Ang damo subong amo ning gulo gagmay nga mga personalidad no nga nagapaningkamot man nga makaulo income ginagmay galing kay sila pirmi una ang gakaladakpan gina sir ano. Correct sir amo gisa no. Unfortunately sir kadamuan sila yung mga street pushers mga user na sila tapos amo gani hindi man na-sustain nila bisyo that is why nag-resort na sila ng baligyan man para sa ila isip na sila na ila gamit sa magbaligya sila medyo break even na sila ba why hindi na sila makagasto kaya mabawi nila sa ila ginansya man so ang ginansya na ginasuyok na lang so amo ni kadamuan sa atong mga user pusher nag-pusher na lang amo na sila bong sila mga kadamuan mga new mga bago sa nagbuwa nga ini mga user gini sila tapos gabaligya na lang gani para masustenir man ang ina paggamit. Sige, amo man lang amon sir at least tonight nakapabalo kita sa ila nga atong nadakpan sa Luzon area sining 4 or dapulo rather kasako dako ini nga bulig nga mas maghina pagid ang supply for Bacolod kag Negros Occidental. And congratulations sir, padayon lang sa inyo krusada, may gabi ka mabuhay ka sir. God bless. Yes sir, thank you sir. Thank you very much for having sir. Yes sir. Action Firing Line. Sir Nicolas Gomez maka-action sa PDEA Negros. Ang yang paglantaw to iwas agid to sa bugos nga kapuluan sang Pilipinas. Action Firing Line. Te kinadakpan ang mga local syndicate mga kaksyon diri sa aton sa Negros kag Bacolod subong katanga ni sila to di ta makabta ni supply ni kay naubos na dakop Luzon. Action Firing Line. Pero may iban pagid man guro nga nakalusot na grabe man no. Te doon di ko may imagine kung like for example, ang isa kasakoy was agi sa aton sa Region 6 de. Porte. Kag kamahal man gali no kay ang isa ka tipak hambal to ni Sir Gomez so 500 na subong. Paano na grabe ang tawa mangita pag idea para makasuyop lang mo. Action Firing Line. 500 pesos na kung ibakal mo na pulo ka kilo na nga bugas ayawan ka na da mo o pulo pang pamilya mo. Pero kung ibakal mo sa isa ka tipak sang Shabu, hambal ni sir, isa mo lang kasindi, hindi mo pa masimutan. Ay, perte yang droga kung makaumpisa ikaw kapilit ikaw eh. Lasya 50 na sa aton sa nga pagpangalaga ng inibahin sa aton nga discussion, nga dulong sa aton Brian Warden, Action Firing Line. Pagbalik ta karon dugay-dugay mga kaaksyon, i-check ta sa Action Dale Salazar kay nagalakat ang panahon, mas nagasadya ang pamulitika sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Nagligan nga adlaw si Councilor Alice Pino ang nagsigabo nga balita matapos ginhambalan nga way nasalig si Mayor Bing Linardia kag ang Grupo Progreso, tigwa siya sa grupo. Subong may nagwa nga information nga 54 kabakapitan ang nagapirma nga nagaayo kay Lone District Congressman Greg Gasataya nga please, hindi ka lang magbiya sa Grupo Progreso ay nga nagbiya na ni siya. Daway pa man biti-batian guro advance lang para mapawapuhap abi ang balatyagon ni Gasataya abi. na kumustang Grupo Progreso man?
May pamangkot ko sa mga listeners ta, anong pananawan nyo sa ginhimo sa mga barangay kapitan nga magpulo pirma sining manifiesto nga ini abi kamubing ankor kamong komentarista subong man nga gabi abi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang sa mga utod naton. Alex Montes sa presente perme, no? Athia Kim Iriman, Maria Teresa Hofilenia, thank you gid. Diding Alhamiento, God bless us all. Si John Serna, may gabi sa tanan kag si Max Sombray watching live from San Enrique. Si Manjo Arnijo Araman, Corazon Villasis Gayo. John Serna, Teresita Negredo Jackson sa Maryland. Milili Oligo, thank you again, no? Si Lilia Taton, good evening Sumbray, monitor lang kami ni Gardenville, halong lang kita tanan. Imbong Jocampo Araman, Reynaldo Riparo, Hil Javier, salamat sa pagmonitor, God bless and stay safe. Si Emma Alcuela Kerlstrom, nagamonitor man, shout out lang ko ng mga relatives niya, family Gonzaga in San Carlos City. Rodora Shoko, Jin Oy Siser, Godspeed Manasima. Christine Minies Villalubos, and good evening Sumbray, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Karami kuno sang kalo mo hambal sang duwa ka anak ko ba. Thank you gid, relief inya, ukay-ukay. Ligaya Osorio, good evening Sumbray, monitor lang kami di sa Murcia, tamyaw lang ko da bana ko nagapamati gid siya sa imo sa subong sa nabalian pihak sang wawa. God bless us. Bow. Araman si Jocelyn Song Comedia. Janet Flores, naga-monitor gid sa aton, God bless. Araman si Alex Montesa, tamyaw niya. Si Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sang Minnesota. Ma'am Jinky Dayalagdon, kag ang ARB community. Thank you. Siling sang naggamay na ang supply sang shabu, ti ara mana. Sige lang may gabi man sa ila ni Mrs. Alvarez kag Ramilo Barangay Tangob kag sa pamilya Rifuela Dayalagdon sa Barangay Pandanon DSB. Homa Nomina Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Araman si Jinky Dayalagdon, nag-greet naman si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season and her family. Sila man lang duplaan na isang ila Gordon. Ikaw Montesa, pero di kagid mo. Melanie Calvas, naga-monitor man sa aton, thank you gid. Lilia Manseba, naga-monitor man sa Murcia. Emma, congrats. Pidea and PNP, job well done. Labayan Eduardo Jr. ang mga inshik nga napatay dapat upod pagintani ila protector gin pamatay man. Si Manong Idinlaos Araman sa Victoria's with Nana Isabel, Veronica Santillan Manukan, Len Florentino, good evening Sumbray, nagamonitor lang kami Purok Saging, Barangay Igmayaan, DSB. Tamyaw ko lang family Ribatado, Florentino. Dennis Richard Tiburuma, Hugtanay Pahana. Ryan Burha, good evening Action Bray, check attendance lang ko TY again. Thank you man. Carmelo Garingo, thank you. Ginanirbiyos na ang GP Action Bray. Kapubing komentarista tonight, abe, anong mahambal nyo sa nagkakatabo subong? Star Mayo, good morning Action Bray, kay base gathing sila nga ang ila manok hindi na magdaog. Amo na siguro ang one reason nga mag-uluntat or silo sila new running candidates for mayor. Am I right, Sir Bry? Nathaniel Hinko, pa-check attendance lang kami, Action Bry, from Murcia with love. God bless to all listeners. Janet Flores, kumusta panahon dyan, Sir Bry? At tinaga-ulan-ulan, gid siya nay. Oo, may mga apektado na gani man nga mga lugar, pero hindi gid tuman. May mga evacuees na kita gani man. Last sheet is 56, hindi ka mo maghalinda, kay ang next nga issue nga itakol karon mayuhom-yuhom ta sining mga kapitanista, no? Diri sa syudad sang Bacolod. Na ma-commercial lang kami, no? Relax lang kamo danay. Last sheet is 57.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Evergreen. Mid-plus mga kaksyon Kaban, Kalan, Negros Occidental. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Mayang kabilang nag-monitor ang aton sini nga mga utod before kaksyon Dale Salazar karon dugay-dugay. Greet lang naton si Mr. kag Mrs. Teddy Grandia sang Sunshine Phase 2 Barangay E. Lupez, Syudad Sang Silay. Bao, salamat gid halin kay pare Joriselda Hayna naga-monitor gid sa aton sini nalabyan niya gid si Gabong gid. Salamat gid sa mga Grandia family dira sa may Ilupes mga kaksyon, daghang salamat gid Miyari pa di sa piyak amat-amaton tani abi si naga-monitor man mga kaksyon si Tincom dali gid lang Habang si Bry listening here sa Carcar City, Cebu. While gabantay quarantine point control, amping kamo regards sa my family in La Granja, especially to wife Krisha and to my children Hiram and Tincom, kag sa mga in-laws ko. Salamat amping kamo diha. Salamat gid halin sa kay Patroman Sanchez. Okay. Salamat sir pag amping po diha sa Cebu sir Sige, and ari pang iban lastly Aksyon Bry, ari gali nagkaran-karan ang mga guards sa residence ni okay, dali lang. Ano ini siya? Dali lang ha. Basahon kunik karon dali gid lang. Okay daw ka sensitibo to sang gin chat text mo sa akon. Aksyon Bry, evening, mga in-check na dealer sang Shabu, dapat gid pamatsyon. Ang una to, nga in-check nga nadakpan daw, 4 man to sila. Sakdago naman ni Kwan. Duterte munoy di. Good evening, Subray. Good evening landa sa Arsenio Papitisa, kagawad sang Barangay 12, Victoria City. Sinono Miravalles Araman. Salamat gid Maayong gabi Aksyon Bry, nagadayaw gid ko sa mga pidya si Junior niya. Anong pidya? Midya guro or ano man?
Ginatamyaw kong palangga ko nga si Christine May sang Gimara. Salamat gid Action Bray. Sige. Mati lang kada gabi. Sige, thank you gidra sa inyo. Last 8:12 na sa aton nga pagpangalaga. This time check naton sa Action Dale Salazar kung available na siya sa Materion. Okay. Gikan sa Bacolod City Hall, may correction sa mga balita niya sa mga kapitanes kagiban pa. Ang balita ng Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 Radyo City Hall Report. Action Dale daw porte mga balita mo sa nga sinimana. May gabi. Yes, Action Bray. Magapadayon kita sa istorya sang politika dito sa mga syudad sa Bacolod. Ano ni? Muna siya chapter 2, Action Brian. Kay chapter 1, si Councilor Al Victor Espino ang bida. Kung baga, kada gabi may page 1 kita kada gabi. Kasi yes, page 2. Subong ang highlight naman ang mga leaders, no? Or sa mga barangay level, Action Braya, ang mga supporters sa Grupo Progreso ng mga barangay officials, Action Braya na. Ini matapos sa subong adlaw, naglabot sa igtalupangod sa natapos ang media, ining isa kapahina, Action Braya, nga manifesto, no? Nga nagabutang dito, ang bottom line, ang highlight is nagapanawagan sila kag nagapila kay Congressman Greg Gasataya nga kung mahimo magapabili lang sa gihapon sa Grupo Progreso Action Brian nga ginapamunuan ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Actually, una natin in contact si Liga ng mga Barangay President Kapitan Lady Gles Gonzales nga isa man sa supporters sang Grupo Progreso. O gali Action Brighty, wala siya naghatag sang statement sa aton. Kag wala yaman gin confirm kung bala legit no ang manifesto nga nagwa. Since wala ni Action Bright perma, usually kung mga formal document, kung may mga petition, kung may mga memorandum circular, may mga perma na Action Bright sa mga individual no or in authority para at least do mapatihan man kag ma-take effect or mo ginaang nagwa nga manifesto Action Bright. Pero nagwa sa social media, wala niya perma Action Bright ang manifesto sang 54 ka mga punong barangay nga under or supporters ang Grupo Progreso Action Brian. Action Del Clarohon talang si ABC President wala siya pirma. Wala siya Action Brian nagpalayag. Okay. Kung bala halin gid man sa ila. Wala siya naghatag sang statement Action Brian regarding sining manifesto. Tinabutang diri no nga the GP purong barangays cannot afford to lose one leader like Congressman Gasataya who may leave us to take the opposite side Action Brian. Tinga nga muna how kay duway pa man sang confirmation tanani pasuni pa man lang or basi kita way takbalo sila may ideya na sa Action no? Kasi may mga advanced information sa Action Brian. Basi may ara sang possibility, may ara sang probability or might be. Sige pa dayon nabi mamate tabi sige. Amo sa Action Brian ang tunog no. Amo siyang tunog sang manifesto sang 54 ka mga punong barangay. So sa 54 ka mga supposed to be nagperma sang manifesto, isa diri Action Brian ang punong barangay ka barangay 15 nga si Kapitan Anthony Aiko no nga isa man sa mga supporters sang Grupo Progreso ni Bacolod Mayor Bing Leonardia Action Brian nga nag-confirm sa interview naton nga nagperma gid man sila kag legitimate Action Brian ang manifesto nga nagwa sa social media. Okay. Ang palayag ni Kapitan Aiko sa aton Action Brian team sa mga pagsinapol, mga kapitan, pagtipon-tipon, tinalikdan nga mga sinimana, kag amo ni no nagwa ang ila sining manifesto Action Brian kag according gani sa another kapitan nga si punong barangay Rodolfo Pico Jr. sa barangay Mansilingan. 49 Action Brian ka mga kapitan ang nag-attend sa sininga pagsinapol sa restaurant sa may shopping. Kag out of 49 ang 49 physically present, may limang wala ilang presensya pero nag-okay man or nagpabor sa manifesto nga nagapangapay kay Congreg nga magpabilin lang kuntani sa Grupo Progreso Action Brian. Naman nga nagwa nga 54 tanan ka mga solid Grupo Progreso nga mga punong barangay nga nagapanawagan sa kongresista. So according
Ting diri kay punong barangay Pico Action Brian, iyang siling sa aton siling interview nga ang manifesto para lang kuntani sa mga mata ni Congressman Gasataya kag hindi pwede for public consumption. Kay dapat address gid lang kuntani Action Bray sa kay Congreg no nga muna direkta ipalabot ang mensahe nga stay ka lang sa Grupo Progreso. O galing tiya mo na ang ibang yung kapitan nakibot kun sinuayhan ang source gun nga na picturean ang manifesto naglabot sa katapos ang media kag subong adlaw ginpost Action Brian sa social media. So meaning sa 49 nga nag-attend may magandang hambal kakaina nga ini sila 54 mga solido nga pulahan. Pero sa 49 to may naglitrato ka nagpagwa sini may ara to gali isang letter J. Action Dale? Letter J man. Sa 12 ka Apostles Black? Ay, di ba sa Action Brian, tigil pa yaman i-review siguro ang kaundan ng manifesto or may ara doon siya sa litrato or remembrance sa kunbaga. Hindi gani pag post sa social media ay na-post, sorry. Daw mo na bi. Basta katapos ng media. Ang obra tadaan. Ginabantayan gina Action Brian. Especially ang mga post no sa social media kag mga dokumento. So, mo daw ang unang again mention ni Kapitan Aiko nga tani for Congressman Gasataya gid mga consumption. Amo daw ang manifesto kag hindi for public consumption Action Brian. Sang patayon natong interview kay Kapitan Aiko nawangin hambal ni Action Brian nga normal ini nga reaksyon sa mga punong barangay, especially according sa iya lapit na lang filing sang certificate of candidacy kag wala sila Action Brian nakahibalo kung ano ang plano sang ila nga mga leaderess. Kag according kay Aiko, ang gusto man lang niya sa mga kapitan is clean kag honest nga direksyon. Kundi ingid sila bila padulungan Action Bray kay according kay Kap Aiko ti doon nagahang sila, nagahulat. Kay wala man sang ano man niya mga tinagang ginabuhian si Congressman Gasataya kung ano gid man niya sa nga plano for 2022 Action Brian. So atong nga meeting nila aside for signing sang manifesto nila as kuan to part sa ilang loyalty check abis ang tanan nga kapitan 54 Action Dale tamo sina. Kumbaga mayara sila sang initiative nga ginobra Action Bray ang mga punong barangay para gid lamang mapabilin ang big three nga ginatawag Mayor Bing Naradia, Vice Mayor Sid Familiaran kag Congressman Greg Sataya nga tiyan mo na sunod-sunod nga termino Action Bray 2 terms nagadaog sa gihapon no sa tinalikdan nga duha ka mga eleksyon. I'm sorry, Action Dale. So di ko magpati nga si Madam Lady Glace Gonzales wala gid sang dako nga ideya si diri kay remember siya gani ang ginhimo ABC President although nga ginbuto-butuhan pero ginpili siya sang alkalde Action Dale mo. Basi gusto man nga i-clear black Action Bray ang statement man nga igapalayag no sa katapos sang media Action Brian. Sige, pero good thing kay nagsabat ri si Kapitan Aiko kag si Kapitan Pico sa aton sini nga pagpagikangot sa mga punong barangay kay gina-verify Action Bray mo kung bala legit ang manifesto kay wala perma mo. Wala perma amo tong gin-reach out naton si Kapitan Pico sang barangay 15 kag si Kapitan Pico sang barangay Mansilingan. Una natin nga pamatian si punong barangay Anthony Aiko sang barangay 15. Ay, actually, may harap man git. Manifesto, pero internal man na siya, hindi man na siya, I mean, for consumption ni Congress na. Okay, next for public supposedly. Why? Bali nakibot man kamo sa nagwa ni sa isa ka outlet Kap. Kita ko balo kung diin sino na nagpagwa or safety. I don't know kung pero basta the manifesto was addressed to Congress and it was purely for his consumption for public Saan nyo na to Kap ginobra Kap? Hindi nakukuha basta mga 2 weeks ago. Pero napirmahan gid man to kay do nagwa sa social media nga wala siya bala perma. May mga
nakapirma guro, hindi ako nakapirma man. Bali ang inyo ni pagporma ka paano nag-meeting ka mo or online? Tipon-tipon sa mga kapitanes lang. Oo. So, normal na siguro kay kuan. Normal na siguro nga reaction sa mga kapitanes. Siyempre sa grupo. And the filing of the OC is fast approaching, hindi man na pwede nga mahang, hindi mo man na pwede. Kami kabalo, why kami kabalo kung ano yung mga decisions nila. I think they are leader, siguro we ought to know kung ano man ang direksyon eh. So far, wala man ka mo na-inform ka kung ano gitang plano ni Congreg? Why? Amo na ganing nga why consultation, why, I mean, as to the decision, guro, tihiyan decision. That's why gani amo to nga the manifesto was directly for his consumption. Okay. Kaya kami, kapitan, ginatulok man siya namon as a leader mo. So, at until nga there is a clear word coming from him kung ano gid, kami nabutang man kami sa kwan nahang man ng tanan eh. Siyempre si punong barangay Anthony Aicos ang barangay 15, siya ring former Peso Bacolod head no sang syudad sang Bacolod siyempre. Yes. Kag sang ginkuha naton sang another reaction kag statement man si Kapitan Pico sang barangay Mansiningan naman according to the Action Variety ang explanation niya ang manifesto kinubra bangod nakitaan sa mga punong barangay nga sa tinalikdan nga duwa ka mga termino daw maayo ang panggobyerno action bayan sang Big Three no sa na-mention na Mayor Bing, Vice El Cid, kag Congressman Gasataya. According sa ilati may mga gin-mention siya nga ngalan no nga sang time ni former Congressman Leonardia kag Mayor sadto si former Mayor Monico Pontevilla daw may mga delay ng mga projects, Action Brian, hindi mayong pagtamdanay, amo na ang nagagwa. According sa atiko ng Big Three, may unity or may arasang pag-isa Action Brian. Rason na si Kapitan Tico sa Barangay Mansilingan, isa man sa mga nagperma sa 54 ka mga punong barangay sa sini nga manifesto Action Brian. Ay naman ang palihag ni punong barangay Rodolfo Pico Jr. sa Barangay Mansilingan. Kasi nakita na mo na talogan na tabo sang time ni Moleco pag ni Congressman Bing sadto. Oo. Ginaway anong tabo. Dabo projects na labigatan, dabo projects way magsupa. Okay. So, during the inconvention niya sa tatlo niya maayo ang relasyon kay isa sa grupo. Oo. Ang sugod sa projects, ang stability sa politika kag pang sa economic mas maayo. During isang time to ni Moleco pag ni Alay Congreng to damo to na pagdating na tugot sa kagamo sa politika sa Bacolod. Ibang mga negosyante wala na nagsulod. Okay. Ibang mga projects wala na nagayon. Tungod sa away politika ay sa mayor sa policeman. Oo. Isa niya ang last 6 years, 5 years na nagpupot sila yung luwas. Nakita ta na mayo ang resulta. Kami yung mga punong barangay nagpalinguha naghimo sa effort na para ma-preserve ang unity ng tatlo kami dire sa siyudad ng Bacolod. Okay, pero subong ka wala pa ka mong sabat alin kay Congreg? Si Congreg na nakisoryahanay kami kapag isa pa lang no na decide action o kung tapos na kasi sa katumambal na pangabilian pa lang. Action Brian, nabatian si Kapitan Pico sa Barangay Mansilingan na mo to sa uli ni mention niya nga tindaw na kasaryan ay masaling Congreg nga allegedly nagapangayo sang time Action Brian para maka-decide no. So amo to siya ang palihag ni Kapitan Pico nga isa man sa mga nagperma sining manifesto Action Brian. So meaning masibit tanang nga may ara na gid man guro sang bye-bye letter abi or mga verbal abi kung nga ang mahambal si Congreg nga maminsar siya anay action din? Di na to si Moira man. Abol Action Brian.
kag amo na siyang pinaka-latest subong development. Actually, tiyan mo na lang ginahulat ng tanan ang tingog, no? Kag official nga declaration ni Congressman Greg Gasataya, Action Brian. Actually, Action Del, nag-istoryanay kami sining nga hapon, kati ayo ginman ko siya nga mag-interview. So no siya, hindi lang gid siya maghatag anay sang iyang punto subong Action Del, no? Ambal niya, mahipos lang siya anay, i-check yaman tuod ang sitwasyon. Kaya gusto yaman basahon, pero kabalo ta kabasa na ni sa kuno nung unod sa manifiesto, bisan basahon ta panalawig ang content dang pinaka-point dira nga hindi siya maghalin sa Grupo Progreso, no? So tagaan na siya chance nga makasabat sa aton plakadlaw. Yes, Action Brian. Kumbaga, stay with us. Amo na siya ang tunog sang manifesto sa mga kapitana. Nga, Purti kagabing report mo babay. Subong babay manggihapon ano na nga sitwasyon ba? Hindi na ko pagtagaibuas ang babay pag Action ha? Wala na Action Brian. Kagati, amo na Action Brian, no, si Councilor Espino, amo na siyang officially yati nagwa na sa Grupo Progreso. And then, subong 14 pa, may 14, 13, Action Brian, amo na, sa masunod nga mga inadlaw, basi may chapter 3 naman sang siningan sa politika. Kaya sila nagpitala ang filing sa COC October 1 to October 8. Kaya ginapreparahan ni Action Brian sang COMELEC mo. Amo na siyang subang ginapreparahan. Kag mo ng filing sang COC kay not unless makafile sang COC ang isa ka official nga mga kandidato, that's final Action Brian. Kag may baluan gid ang slate, no? Since sa bahin sang Grupo Progreso, may mga graduating like si Councilor Ana Marie Palermo. At basi may mga new faces kita Action Brian nga makitaan sa slate sang Grupo Progreso. Saan og filing kay Action Del gani? October 1 to October 8, first week sang October 2021 Action Brian. Okay, lapit na lang. Lapit na lang kag muna no at in time of pandemic muna magapadayon niya ang eleksyon diri sa Pilipinas sa kaga muna ang start no sang filing sang COC come October 1, 2021. Sige. Bulabantayan tani kag basi buwas nga adlaw ang chapter 3 mo si Kong Greg na maka-istorya ka mga do Action Day la. Hopefully Action Brian para at least matapos na ang mga speculation kag maka-fill out na sa COC form ang mga kandidato. Dapat si ABC President Lady Gles Gonzales makahatag man sa statement siya kay Love. Siya bala siyang ABC President? At tulita mo, ginagaspire sa posisyon ng ABC President Action Brian. Hindi ka basta-basta kasulod Action Dale kung hindi ang imo sini personality, ang imo loyalty to the mayor, hapaw man lang. Hindi ka na basta-basta makapungko bilang ABC President or konsihal sang kaangay kadako sining syudad sa Bacolod Action Dale mo. Yes. Bisan hambalon pa na nila nga ginbutuhan na siya sa mga kapitanista. Pero nabahig na naiya mo ng matutuon ng istoryada. Yes. Kung matutupan mo Action Brian, wala ni una nagwa ang ngalan ni Cap Gonzales nga mangin probable, no? Nga mangin presidente. Wala ni siya nagwaya ang gagwa tayo sa uniya, Kapitan Distrito, Kapitan Aiko. Linong-linong ni sa ngalan niya. Nanti sa last minute mo to na hibaluan nga ti siya gid ang nangibabaw. So meaning may ara siya sa ginatawag nga strong personality. I-compare mo sa iban nga mga kapitanes sa Bacolod. Yes, boss Action Brian, check na paniwat si Kapitan Gonzales basi makatag na siya sa sininga reaksyon kag statement man Action Brian. Kag kon mangkuton mo na lang kumusta si GP gid man tuod subong, kumusta sila gakraming na sila, anong sitwasyon? Kung ano ang estado nila ti kun hindi ka bakit ba ibasyo na karon ka mga supporters sa Grupo Progreso? Hindi aton niya mga pananawan kay ikaw Action Dale, kilala mo na ni sila tanan for how many years nga naga-report ka sa City Hall, tanan nga mga scenarios dira mera gin man hindi mo pagin madakpan man kailangan mga secret sila da pangukayon mo gina ang ara makit-an ta lang sinag bala hindi na matago sa imo Action Dale mo di ba? May nabatian ko gani ba si kano Congresswoman nga ara sa konsihal. Basta dira lang. Kasadya ini, no? Tiya mo nang dason nga sumayon, kabalo ko ikaw sa Action Dale ang connection mo da pero tiya.
Dalan na ya para at least manumdum ang tawo, congresswoman. Ba, Candidate, hindi madaog na. Basta mo na. May ibulos if in case ginman hindi madala sa pulupi sa abaga abi si Congressman Greg Sataya. Kung hindi madala sa bahig. Bahig. Do pusoy. Yes, actually. Tama na mga palantaya na mga development in the coming days. Kaya basi palang may matawag ng press con si Kong Greg or yes nga official statement. Action, Brian. Okay, lapit. I'm sorry, Action Day la. Ginagplastar tala ni. Kaya nga, lapit na gidyang Oktubre mo. Ano tatasubong 7? Tisan opas lang maginuwa ngala nila kundiin gid ang ila sining nga pakpak abi na. Yes, ang iban may mga early declaration like Councilor Gamboa, Vice Mayor, nan. At least ang tawo ginapananaw na kun bala ngayon sa mag-Vice Mayor. Na naman ang mga early nga mga declaration Action, Brian. May isaya nga daw gusto magpapili Vice pero daw gaduha-duha pa kun diin gid siya makwan muni ga pwede mangkot pa. Ay, kasadya, Action, Brian. Hindi lang niya masingki ang away sa politika sa iban nga banwa sa Negros like Toboso, Isabela, include naman ang Bacolod City, Action, Brian. Ang namit lang di galing sa Bacolod kay baanay lang. Wala iya naga-patop anay kag naga-pinusilay Action Day law. Yes. Baho lang diya, hindi dugo. Aboy anay lang issue amo na da. Yes, no. Sige Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Doon nagkakadlaw lang kita blanca sa mga sitwasyon. Mga text nyo diyo, hindi maagwantang kadlawan na isang iban. I'm sorry sa iban nga medyo naka-brutal nga text hindi ko pagbasahon na. Mabudlay na ina. Dili lang kita sa issue lang, no? Last 8:34 na. Basta manamit ganing balita do hindi do di mo ubos replaying commercial pero dapat i-replay ta gina kay base din magbalalik la. Pero dali gid lang antes sa Aryo tirahon ko ni si Zanton Tisa May gabilang kay Elvira Hilogo. Good evening, Brian, watching from Charito Heights. Thank you and thanks and God bless. Veronica Santillan, gautoy-utoy kadlaw. Hil Javier, Bray, lihog ko tamyaw dira sa barangay Kubay, La Carlota, kay Ed, kag kay Raul Suralta family. Just listening Action Radio. Salamat, Ginax Bray, God bless. Si Venus Anacleto. Good evening, so Brian, patamiyaw lang ko da ila papa kagawad Cyril Anacleto kag to Natan nga naga-monitor gid pirmi sa Balabag, La Carlota City. Thank you and God bless. Si Ana Sinoro naga-monitor man. Thank you gid. Bibing Dagia Bautista. Good evening, so Brian. Monitor kami di Barangay 39 Lizares Avenue, Bacolod City. God bless. Dads Aberia naga-monitor man sa Sumag, gamal niya maulanon nga gabi Action Brian. Ari ko bisa sulod sa studio kag sa newsroom namon rin kay ina duay ko kagwa from 5 o'clock. Check ko bisubong be. Let's 8 na kung kumustang gwa ta. George Gargasiran, good evening from Brian Palos Morden. Thank you gid. Nagainulan abi. Jinky Dayalagdon, Araman. Okay. Noel Amar, Sir Bryce, shout out lang akon kumpare nga si Boy Linggo and Rayboy Alunan kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Star Mayo naga-monitor man. Thank you, gid. Noel Amar, naka-share na siya. Thank you. George Maranyon, thank you, gid. Okay. Arman Regalado sa Isabela, Liberty Beniten Obaldo naga-monitor man sa
East Homes 4, sa Edwin Decatoria Gonzales, thank you, Ged. Win or loss kay Mayor Bing, kami. Francine Nathalie Bautista. Jinky, okay, nabasa ko na. Siga. Si Gracie Nilin Non-Ray Espinosa Araman. Thank you, Ged. Okay. Si Teres Simproniong Araman. Nathaniel Hinko, attendance lang from Morsha. Thank you, Ged. Janet Flores. Sige, nabasa ko na kaina. Si Ashley Duran, good evening, Sumbray. Monitor from Alangilan, Talisay. Keep safe. God bless as always. Thank you, Ged. Sige, ma-relax lang ko for a while. Mabalik ko dugay-dugay. Ha? Las 8:37. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87,
ang News and Public Affairs ang Action Radio Bacolod. Kag back sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko ito kadagdamo din po dito at that time simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamo bisa nagtamo dito. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato nila pagkuha sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato din responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapaka
amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevant. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:47. Gina-endorso naton sa inyo mag-action ang kugidbla pagbalik sang tubig, ang pagbulyada sang tubig balik tanan nga tuktok da madalahig o dala sa onya gina. Pero after sang pila ka minutos gabalik naman sa normal. Buwas bla kay may explicar ta ninyo parte prime water bla. Kag nagakuan kita nag-expect kita nga maka-interview kita sa prime water nga makapalayag man sila kung kumustang ila sining rehabilitation sa mga tubo da sang basiwa nga masobra 40 na katuig. Oo, kay kabudlay man nga basi sagit ni kaaway si Prime Water kadadlaw basi hindi ta pagpatuburan nami black. Si Prime Water palanggaon tama niya negosyo ning ila para makaginansya di sila pero nami pagig ko patubdan ta nila rekta-rekta nga way na blong tatuntat black. Dodamo na sila generator pinamakal plato 4, 5 may mga bag-os lang nga generator nga dlagko. Buwas bla kay testingan ta ni plaster ang Prime Water bla para makaintindi pag ina bakulod nun. Las 8:49. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Connie Isparisha Labanyego. Good evening, Sumbray. Stay safe and God bless all staff sa Action Radio Bacolod. Salamat. Araman si si Pilton Lipura naga-monitor man sa Purok Sabis, Barangay Villamonte, Bacolod. Riza Alvarez sang Minnesota. Bao. Jean Oisiser Araman naga-monitor. Elvira Hilogo. Okay, nabasa ko na kayo na. Sige. Pakaronan tang iba na, no? Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod ng mensahe wala sang
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Time last 9. This time check is brought to you by Gina-introduce naman sa inyo mga kaaksyon ang Brian Borden, Aksyon Firing Line. antes ang tanan makaksyon mabunot ko di anay kay may ara kita sang pasada pa premyo panalo. Sinuayhan ang maswerte nga magdaog subong gabi sang 500 pesos. Pasada pa premyo panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada pa premyo panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada pa premyo panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021.
Okay, ari na sa Consul Tubangan, si aksyon na lang alang to siya kun na lang dia, no? Busy to sa mga kuanya, workload yo subong, no? Sige, sinuayhan ang mapalaron sining nasambit iyang pagbunot na subong nga gabi. Congratulations. Oy, isa ka taxi driver, oh. Isa ka taxi driver nga taga Barangay Handomanan, Syudad sang Bacolod. Taxi driver, ano, taga Barangay Handumanan, Syudad sa Bacolod, nagaedad pa lang sang 29 anyos. Congratulations sa kay Jackie Jade Romero. Sino ayhan ini? Di napit ni siya subong man. Basi naga-monitor ka na, sir. Congratulations. Nagdaog ka sang 500 pesos subong gabi sa aton siring pasada pa premyo panalo sa Aksyon Radio Bacolod. Suliton ko ha, si Jackie Jade Romero. Congratulations kung sino man nakakilala or taxi driver siya, meaning tonight naga-monitor ni siya kalipay agiri subong. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radio Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Action Firing Line. Congratulations, no? Kualan niya sa Aksyon Radio Bacolod ang imo siring nga padya nga 500 pesos. Sige, why na kita oras sa aton nga pagpangalagan maka-aksyon. Standby karon ha sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga gapon nga istasyon kag oras. Una sa walita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.